Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon na may lalaban barangay. Pagdayon, Aksyon Radio. Pagdayon, Aksyon Radio. Pagdayon, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Kagkaroon, Yariham, Balita, Badat, Bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 12:05. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ining oras dulong sa inyo sang Biflu. Kung tu-flu panungduma ini, isa lang sabat sina, i-Biflu na ina. Aksyon, Balita, Badat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon. Nakapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Odto, Pilipinas, Aksyon BBB, Aksyon Balita, Banat Bulig, ang inyo sining ginapamatian sa sining mga inoras. Pagapalayag na tubdob kita sa Tacnalaunay Media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters. Kalakip man ang aton sining mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod plus ang aton sining mga local and national issues. Dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Yari kita sa Miyerkules nga pagpangalagad, ika-20 na sa bulan sang Nobyembre tuig 2019. 35 diyas na lang nabilin kag Christmas Day na, gahawat-hawat na. Kag mayara 42 diyas ang nabilin before pa man mag New Year's Day. Inopdanay kita mga ka-aksyon upod na ang mga reports sa aton sining mga action reporters sa dili gilamang madugay.
Kaginabi-abit ang aton sini nga mga kaaksyon nga nagapakigupod na via Facebook Live sa Aksyon Radyo Bacolod. Sa kinanda ako ang inyo kaaksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Hindi na tamaguyang pa sa aton sining nga tiyempo. Damo-damo ka kita nga pagatalakayon sa sining nga odto. Pero samtang sa aton sini nagapanguna nga mga balita, unahon ta sa balita sa Kapitolyo, igabalita ni Aksyon Marlon Hinovia. Organic Festival, nagbukas na subong adlaw. Mga ahensya, wala pa naga-implementar sa mga programa para sa mga mangunguma. Ginpandaman ni Senador Cynthia Villar. Samtang sa aton sini nagapanguna nga mga balita sa Bacolod City Government Center, igabalita ni Aksyon Dale Salazar pagbaligya sang palupok sa mga tiyanggi kag mall sa siyudad sang Bacolod ginadumilian. Samtang sa Bacolod City Police Office naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, Police Lieutenant Colonel Joby Espinido, nga nagaginapangita sang Bacolinyo nag-file isa ka bulan nga leave. Ay, isa ka bulan gid. Tingala ko nga daw ay isa katong kao, isa ka bulan galing nga leave niya. Ay, ho. Ti sinong nagbulo siya temporaryo? Nga OIC dira sa Bacolod City Police Office? Ay, kasadyain taon. Samtang sa balita sa Negros Occidental Provincial Police Office, igabalita ni Aksyon Artay Hopon, wala marimit nga bayad sa transaksyon nga sang illegal nga droga. Nagapanguna nga motibo sa kasong pagpatay sa 19 anyos nga lalaki sa siyudad sang Victorias. Kapulisan padayon pa nagahingyo sang bulig sa publiko para sa pagresolbar sa among kaso. Balita sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, pila ka mga magagmay nga mga mangungumas sa Barangay Dulao kag Busay, siyudad sang Bago, naghiwat sang rally protesta sa tubang sang Provincial Agriculture Office. Bit ang panawagan on taton ng Rice Liberalization Law. Samtang sa aton sining mga balita out of town, gikan sa aton sining mga out of town reporters sa Dakbanwa sang Sagay, driver sang tricycle nga nagbungguan ay sang driver sa motorsiklo nga napatay, nagtaliwa naman. Kamuning sa siyudad sang Escalante, Samtang sa balita naman sa Dakbanwa sang San Carlos kag Calatrava area, 4 ka mga tao gindakop kahapon sang hapon tungod sang illegal gambling sa Barangay Lagaan, Banwa sang Calatrava. Balita naman sa siyudad sang Cadiz, sigabalita ni Aksyon Roger Gotib, sospek sa kasong paghimulos sa 13 anyos nga bata yarana sa Costeria sang Cadiz City PNP. Balita naman sa kay Aksyon Percival Villamor sa La Carlota kag Central Part sang probinsya, napasaka ng kaso sa batok sa isa ka persona nga nadakpan sang kapulisan sa siyudad sang La Carlota. Balita naman sa nasyonal, igabalita ni Aksyon Dorel Cabato sa diligilamang Madugay, update sa lapnagon nga pagbaha sa probinsya sang Cagayan kag update sa linog sa Bukidnon. Martial law extension sa Mindanao magadepende sa rekomendasyon sa Armed Forces of the Philippines sunod kay Presidente Rodrigo Duterte. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig.
Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dinigilamang madugay, mahina ang kalaban, but before sinayari ang resulta sa unang draw sang Small Town Lottery sa sining adlaw sang Miyerkules, November 20, 2019. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 32 kag 22, liwat 32 and 22. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod yun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:20 na nga oras. Standby na sa sunod-sunod nga mga balita anta diri sa pagpangalagad sang Aksyon Balita Banat Bulig. But sa imo sini nga pag-exercise, hindi gid magkalipat nga mag-detoxify o galion tang pagtumar sang DTX 500 capsule. Kaya ang DTX 500 capsule na nagatinlo sa imong nga mga dugo, nagasilig sa mga impurities kag toxins sa imong nga atay. Ini man na nagabulig panubos ang imo blood sugar bangod sang organic compounds nga visin, charantin kag polypeptide. Gani sa may mga mataas nga kolesterol, mataas nga blood sugar, bangod sang diabetes, mag DTX 500 capsule na kamo. Mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Kag sarang man mabakal, paagi sa online. Kag pag-deliver sa inyo nga puluyan, pinaagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusugan Yan. I-check lang ninyo dra kag mag-order sang inyo sining nga DTX 500 capsule. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:22 na nga oras. Sining bahin kaduantang reports ni Aksyon Dorel Cabato gikan sa News Center sang Aksyon Radyo Bacolod. Ini may kang tanan sa update sa Lapnagon nga pagbaha sa probinsya sang Cagayan kag linog sa Bukidnon. Sus, grabe na. Kag martial law extension sa Mindanao magadepende sa rekomendasyon sa Armed Forces of the Philippines suno kay Presidente Duterte. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radyo News Center Report. Aksyon Radyo News Center Report. Yari ang balita nasyonal gikan sa News Center upod kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Dors, mayong udto. Yes, Action Rex mayong udto gid. Update nga nagikan kag balita nagikan sa News Center sa Action Radyo Bacolod kay man matapos ang paglandfall ni Bagyo Ramon dito sa Santa Ana, probinsya sa Cagayan. Nagabaha na kuno dito Action Rex ang bilog nga Santa Ana, halos tanan nga barangay. Suno kay Santa Ana Mayor Nelson Rubinion, naka-eksperyensya sila sang flash flood matapos nagtupa sa kadutaan pasado las 12 kinasang kagahon ang Bagyo Ramon. Tigilayo naman nagpatigan sang rescue operation ang lokal nga gobyerno agon ma-evacuate ang manabilin pa sa ilang mga puloy-an. Angot diri nag-apelar
sa ang alkalde sang bulig sa nga dugang nga mga rubber boats kag rescue equipments. Samtang sa Banwa naman dito sa nga Gonzaga, madamo sa mapulian ang ginabahaman, partikular na ang Barangay Tapel. Samtang sa iban nga balita sa Ilohon talang, ang update man nagikan sa Bukidnon, angot sa linog dito nga nagluntad, mas sobra 400,000 na ka mga estudyante apektado sang magnitude 5.9 nga linog sa Kadingilan, Bukidnon. Base sa datos sang Department of Education, mas sobra 1,000 ka mga eskwelahan ang nahalitan sa nga pagtayog. Sa Kadingilan, Bukidnon, 26 gid ka mga eskwelahan ang nakitaan sa nga kahalitan. Ti may mga klase man sa Bukidnon nga wala sa gihapon na resume, tub-tub subong umpisa nga nag-igo ang linog sadtong Nobyembre 18. Ginabisuhan naman sang DepEd ang mga apektado nga DepEd regions kag division nga magsumiter na sang rapid assessment of damages report. Sa ibang pagid nga balita nasyonal, desisyon lamang si Presidente Rodrigo Duterte angot sa hambalanon sang martial law sa extension sa Mindanao base sa mangin rekomendasyon man sang Armed Forces of the Philippines ako na AFP. Sa press conference sa Malacañang Martes sa nga gabi, ginpahayag sang presidente nga ang martial law ang isa ka bagay nga mahimo lamang desisyonan sang mga militar. Sa karon ginpahayag sang presidente nga wala pa sang rekomendasyon ang AFP agod palawigon ini. Di una na nga ginpalayag ni Defense Secretary Delfin Lorenzana nga kung siya ang pamangkuton, hindi na niya i-rekomendar pa nga palawigon ang martial law dito sa Mindanao. Suno kay Lorenzana, kung mapasar lang sang Kongreso ang Human Security Act, magahatag ini sang kabakod sa Law Enforcement Unit kag mas maayo ini sa pagpatuman man sang martial law. Ginpaidalom sa martial law ang Mindanao umpisa sadto nga Mayo 2017 bangod sa pag-atake sang Maute terror group sa Marawi City. Tiuna diri na desisyonan nga magadugay lamang kuntani isang 60 dias ang martial law apaw makatatlo ka beses ini nga ginpalawig sang presidente. Nahibaluan, magatapos na ang pagpatuman sang martial law sa Mindanao sa maabot nga Disyembre 31, 2019. Update kag balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB, Action Dorel Cabato, una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:26 ang aton oras. Salamat gid Aksyon Dorel Cabato gikan sa News Center sang Aksyon no Radyo Bacolod. Daligid lang kay antis ang mga balita sa aton sining nga mga action reporter sa rin naka-standby si Aksyon Alvin Graba sa aton sining nga libre sakay sa sining mga inoras. Uplan Libre Sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa siyudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay. Sakay na. Sakay na si Aksyon Alvin Graba sa aton sining nga libre sakay. Aksyon Alvin. Sakay na. Actually, gasakay ka na? yes, ready na. Okay. Para masakay na kita. Amo nang mayuda. Oo. Mas maayo pa sa aton sining nga mga kauturan diri sa downtown area going magsungay. Downtown area ka mo? Oo, ari kita sa downtown area sa dalan sang Rosario. Diri kita sa area sang Rosario para daan mismo sang magsungay, no? Si tatay, sir, ngalan mo gani? Dali sa Pastores Junior. Si Junior. Si Junior. Pila edad? 67. 67. Ha? Ang uyab 16 years old. Anyway, tay, pila gani ang pasero mo? Set dala kong set. Dala sa konti. Ilang pete? 8. Ayos. Sige, ano mahambal mo? Kay libre mo nga pete. Salamat sa Action Radio. Ayos. Ikaw, madam, ano mahambal mo? Okay lang. Thank you very much. Ano may pamaswa pa sa pasayro? Kalsulin lang ang ako. Okay lang. Perti kalipay, Action Rec, no? Sang aton nga mga kauturan going sa magsungay. Ano, yado? Sapay. May isa pa? May isa pa. Oh, larga. Larga hunta niya. Kay
nakalakat na action Rex. Ang isa pa ka salakyan, si ready na. Ang inyong picture, hindi ko din makita, Hindi makita. Ang live ninyo, bla? Ari na. Ari na nga sabihin ka nga, ari man, din ka nag-agiya. Okay na, konto, kagi na ang signal guro. Pero subong action Rex, so okay naman, no? Makita mo, Basi kung lain ang ginsudlan mo, hindi man? Hindi, ang ato ni. Ato na. Abi ko kung lain ang ginsudlan mo. Dugay-dugay, lain ang sudlan. Secret, Okay, Basta ra na? Ari na. Sige. Kag ang tupad sini, pwede man di sudlan. Ang ano? Ang tupad sini nga building, Hindi na pag-minsun kung di na nga building, ibalaan ko na. Dula na naman, trying to reconnect siya. But anyway, sir, ngalan mo gani, sir? De Crisostomo. Crisostomo, ano? Delotindo. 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 Pila ang seating capacity sa imong salakyan? 16. Pila piti? Bali 18. Pila? 18. 8. Sige, anong mahambal mo kay... Yan wala. Salamat ko, Eric Canton. Lalagin siya. Ano pa ginang ginapamatian mo? Action Radio. Magluwas na, drama. Ang drama nga... Jack Balaan. Si Jack Balaan, gid ang ginatinggit niya. Pwede, Pwede. Ate, sige. Salamat, Mr. Dutindo. And subong sini Action Rex, no? Ongoing pa man ang pagsakay sa pila naton ka mga kauturan, mga pasahero, going sa area sang magsungay. Magsungay ka mo, ma'am, no? Magsungay ka man, Rex, Ikaw yan, magsungay ka man, Rex, Oo. Sige, salamat, good. So, man nga sitwasyon reaksyon na Rex sa area sang Rosario, going ni sila sa area sang Magsungay Barangay, Singkang Airport. So, Rex, downtown area, with aksyon ninyo Bugina, kag aksyon Nixon Tahom, ang ka-aksyon nyo, aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, aksyon Rad. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Oplan Libre Sakay. Sa kada terminal sa Majip diri sa siyudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Oplan Libre Sakay. Amon ginabalik sa inyo nga mga tagpalamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Oplan Libre Sakay. Pantayan na! Ayos, bantayan ang aton sining libre sakay upod kay Aksyon Alvin Graba sa aton sining patrol kundi naman siyang areas. Bantayan lang Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:31 ng aton oras kadasig lang sa aton sining tiyempo daw ginaalas lang no. Pero daligid lang ante sa mga report sa aton sining mga action reporters standby anay Aksyon Artay Hopon mayari kita dre isa sa mga miyembro sang senior citizens atensyon dira sa Barangay Hagimit sa siyudad sang La Carlota bangod nga nagpareser sang reklamo ang isa ka senior citizens nga maning pagkahimtangon kay sa mga olds na nimo dapat patagan tagid sila sa insakto nilang himuon kag kunano ang dapat nga hilikoton nila sini as senior citizens sang barangay ninyo dira. Atensyon taga Barangay Hagimit subong mga tinion na rin mga inkaupod tang isa sa mga miyembro sang senior citizens nga nagpabutyag sang iya sining hibubunot lamang nga mapabot sa concern agency or concern nga talatapan sang senior citizens man mga katigulangan na ning grupo mo tigaro kung pabayan ta ini kag hindi ta patagan sila sa insakto paano ni sila makahibalo yari sa linya naton ari sa tubang tang isa sa mga senior citizens from Barangay Hagimit siyudad sang La Carlota. Sino nga lang tawag nung? Felipe Deliste, sir. Felipe Deliste. Felipe Deliste. Amuning isa ta ka amigo dring nga nagkadto sa Aksyon Radio. Taga din ikaw? Barangay Hagimit, sir, La Carlota. Barangay Hagimit, La Carlota. Ano tong problema mo to nga dog pilis nguon kagid gagay na? Ilang parte bla sir sa amon nga chairman sang
senior citizen sa agreement. Oo. Nang ginimo isa kon nga mo na gusto kay reklamo. Sinong senior citizen nyo gani sa Si agreement? Ninita Rigazzo, sir. Ninita Rigazzo. Rigazzo. Atensyon, Madam Ninita Rigazzo. Ikaw ang punteriya dari Subong. Ano tong reklamo mo gani? Sang 2017, sir, nagpa-member ko siya sang senior citizen. Oo. Tigin list time man ako, Oo. ginpabayad niya ako sang 50 pesos. Mm. Tiway mo sa sang ginamba. 2017, 2017. 50 pesos. Oo. Sa bilog na nga tuig, 50 Sa pesos lang. membership niya sa sinang 2017. Tapos, Tiway mo sa sang ginambal sa akong siya nga kunano. Ang hambal niya, nga makumplito yun na, ipasaka na to sa opisina nila di sa Lakaluta. okay, tapos? Abi ko siya, okay naman lang ko. Naglisensya ko yung nga malakat ko. Di ka nagkadto? Naglakat naman siya, tapos na ko yung lista. Okay, abi ko kung naglakat ka na sa iban nga mga lugar, tapos? Isang may ko makakadto siya, sir. Siguro mga lapit do ko. After pila ka? After guro sir, mga 2 ka bulan o sobra. O sobra dira, way ka makakadto sa opisina dito sa gilid. Sa iya to balay. Tapos? Ginpatawag sa iya balay? Oo, dito sa iya balay, sir mo. Nga dito sa iya balay kaya nagkadto, hindi Kaya sa opisina. dito siya ginapatawag, kay way sa iya sa opisina. Uy, nano. Ara day may opisina ng senior citizen sa barangay hall. Dito sa iya balay nila ya. Ginihimo yan na to extension sa Oo, opisina? dito sa iya gabaton. Dito iya Pero ginapatawag. din kaya gani, lapit Dito man sa gimit. No, aramang lang kami dahil sa kabaryo kami, sir. Tapos, ano to? Tingin patawag ako, sir. Kagin sa singgalan niya ko, nga kakas na ko ya sa membership ng senior citizen. Tinang mangkot ko siya, nga kilingkot nga ahaw. Tinyaway ka diyaga kadto kada bulan, kang may kami balayran ka. Wala ka gaatin sa meeting, kay kung hindi ka gaatin sa meeting, may balayran ka man. Tisning ko Hindi diya. na pa ibaluman ka muna antes. Why? Why, sir? Singganan ko sa gani nga why ka man, may magpabalos na, may amugali sina. Tisning ko ti ano na niya, ma'am? Nya ti pamimber kaliwat. Ma-member naman May liwat? member na maliwat. Tapos, Ti nabayad ka? nagpamimber naman kaliwat, sir. Ano na sa nga tuig na? Mga 20, kwan pa man sir, lapit na 2017, lapit na magsira. Lapit na mag 2018 na guro, sir. Nagbayad ka? Nagpamimber naman ko, sir, bayad ko 50. 50 naman? Oo. Okay. Kaya nag-advance ko yung 20 pesos para sa 2 ka bulan. 2 ka bulan, kaya nagpulo ang bulan Oo. ninyo. Isang isa ka adlam na pag meeting, nag-attend man ako sa meeting. Pero ang ginahambal niya to, daway man ko siyang ano nga maayo nga mabatian. Ang hambal niya lang, hindi ka mo magpati-pati sabihan si ano nga hambal-hambal nga babatian ninyo. Ano nga mga hambal na? Ba't ko alam mo buti silingon, sir? Mga kung ano-ano, nga mga kung ano, hindi ko na magpati. Hindi magpati? Oo, ang mga member. Tapos? Isang uli siya, naglakat naman lang ko, kag pag-adasong adlaw, nag-adto ko sa iya, kagihambal ko siya, nga tingin may kadtuan man ako kukisa, basi matabuan nga, wala ako matabuan kung meeting, isipon mo lang kung pilang way kumatin kay bayaran ta ka. Tinaway mo man sir, okay naman, way man problema. Dason, isang uli siya, way ko nung nakakadto, sa mga 2018, gintugo niya ko sa magulang ko. Ano nga bulan na? 2018 na. Ano nga bulan? Inang Mayo na, sir. Mayo na, after 5 ka bulan na, sa tuwing 2018, so ay kakapakita siya, kay may ginatipan ka man, may kuwan ka man, ginaobra. Tapos, anong natabo? Tapos, naghambal ang magulang ko sa akon, nga ginapakadto kato ni ma'am, kay base sa dasong bulan ko ro, mangatag na sang pinsyon sa senior. Nagkadto man ko to, sir. Pagkadto ko to siya, nagambag siya man amuna, nga base dasong bulan ko ro, base mga atag. Pero may balayran ka di. Sing mamangkot ko naman sa kung pilang balayran. Nya 170. 170? 170, sir. Ano na sa 170 na? Ano may- nga balayran na? Siya malan na siya ng Hindi na balayran sa bugas? Ambot na sir, may man ko nagpamangkot, kay siya Pero malan basta may balayran may ko ng balayran. 170. Oo, tinagbayad. Hindi mo paghangop, ang 170 is good for 1 year sang Siguro, sir, sang- 2018 na. Oo. Tapos ang remaining bili na sa 170 mo, base kung di na parte ni sir, kung 2019 o kung 2018.
Hindi siya siguro ato ang nabili nga si Binti base sa mga bulan to blaster nga sila nga kada bulan may beleran ba siguro dira Base dra mo kag sawi. Pero tay pagbayad mo nga 170 to atong una mo nga tag 50 to may resibo nga ginahatag simo? Ti way man sa silang ginahatag resibo. Bisan temporaryo? Uway. Ti ano nang nabi? Ti salig-salig ka man gyapon sir kay man ti salig ka man siya mo. Ti tapos? Ti tapos sang Hunyo, way man mangatag, sir. 2018? Oo, nangatag Hulyo na. Hulyo na. Tigin pa kadto ko sa magulang ko sa gym, pakwaon sang number. Gym sang Sang hagimit? gym sang Lakaluta. Sa Kay Lakaluta daga sa pangatag, sir, proper? oo. Nagkuha man ko to number, sir, eh. Oo. Kagatag sa magulang kong isa. Naginulatay kami, kaya hasta ko salig-salig man. Sang kita ko magulang ko nga daw, lain sa isura sa magulang ko, sir, nga gambas siya nga, magamon niya, basta hasta ko mga pipis ni sakon. Kay hasta ko yan, nagambal siya nga may In short, wala pensyon. kang ngalan dito. Huwag ko ngalan galito, sir. Why kang ngalan? Why? Pagtagdagan na isang pensyon. Huwag ko to, nagambal siya, ara na siya. Si Rigazzo. Nga, wala ka pa yay mo pensyon, kaya ara pa lang kaya sa ranking. Nga may ranking na kung mag-pensyon ka? Ambot na, sir, kay why ko kaintindi, ganin mo ti pati lang ta sila nga pati. Sino ang gambal si mo nga dapat may ranking ka? Ang chairman, si Rigazzo. Si Rigazzo. Nga kung hindi mo ma-meet ang ranking ini, hindi ka pwede mapensyonan. Amo na. Pilang dapat gingara ka sa ranking o pila ka kabulan, pila ka katuig? Hindi mo na gani si Rambal yan nga way ka pang pensyonan. Kay ara pa lang ko nung sa ranking. Tipo way ko Anong ranking ang butya sing ganon? Din nga ranking na binulan or tinuig? Di pamangkot mo sa? Way ko sir kabalo, way ko kabalo kay daw nang Anong pag-qualify nila sa isa ka pensionado sang senior citizens? Pila ka bulan kag pila ka tuig? Ang ilan na sir ginabayad sa ginatagaan ng senior citizen kung tatlo ka bulan na sir. 3 ka bulan ganing ilaguro nga pensyon eh. Oo. Pero ang ginabayad ninyo bla? Ang ginabayad na paano ka ma-qualify dira as pensioners sang senior citizens? Ang ilan na sir nga ginapatuman nga may balaran ka kada tuig 100. Na tapos ma-qualify ka na dayon? Ambot sa sir kay ako nagbayad ko duway man. Kada bulan 10 ka pesos. Kung hindi ka katin sa meeting, 10 man ka pesos. Na mo nang ginasukot. Kung hindi ka mag-attend sa meeting, for example, why ka ka-attend sining bulan? Ning simana, sir. Simana? Oo. Anong bulan? Kada simana sa may meeting mo. Kada simana may meeting din? Tag kung siya, may langatan ng mga tanan nga senior citizen sa hagimit? Tanan na sa hagimit, gatin. Ano nga senior citizens na yan? Kada simana may meeting? Andi lang ko kasiguro, sir. Basi kung way man iban, basi kung talagsa man lang. Pero ikaw nagbayad na. Ako? Nano nga. Hindi ta pa ni matakos, no? Kung nano gid ni, kag basi ko nagapamati man to si Madam, ano to ganito? Rigazzo. Rigazzo, nung first name to gani? Ninita Rigazzo, kung nag-monitor ka na, pwede mo ni masabat. Or senior citizen sang syudad sang La Carlota. Tapos, anong natabo to? Sir, ari na lang, sir, Pagkanto ko sa PAW, ginpatawag sila sa PAW, pro-wire na ako natabuan. Ang hambal pa to nila sa PAW, nagbinutig pa to sila. Anong binutig nila Kaya ang ilan naman ginambal to, nga ginabayad namon kuno nga mga senior citizen kada tuig, 40 pesos. Na mo naman 40 pesos? 40 Sino pesos. nagambal? Ang taga senior citizen nga sa opisina. Taga senior citizen sa opisina sa La Carlota. Nagalantos laki. Tag 40 pesos? 40 pesos na lang kuno. Kagang hambal pag nila 40 pesos ang ibayad mo 270. Ano to ya? Ang ginambal pag nila sir. Nga ko ang meeting na, way ginayo ko no pilitay. Kaya kung hindi ko magbayad ang senior citizen, okay man lang, aralan ako no sila kung magbayad, hindi man. Way ko ginapilit, hamak mo na siya nga pagbakabinutig. Tinga nga dulaon niya ko sa listahan kung amo nagli nga pagusto ka lang kung mabayad ka kung hindi. Tinga nga way ko to kabayad. Pero ining 2019 nakabayad ka? Wa mo na sir way ko kabayad sang 2019 kaya mo naging patawag ako nga way ko kakadto. Halin to sang July nga ginpatawag ka, way ka na magpakita sa iya o way ka kabaton sang invitation niya? Ginpatawag ako sir pero way ka hambal magulang ko nalipat guro amo to na nakig siya. Tapos way ka na sa listahan?
Kaya mo to kagin ka, hindi pagkanto ko to siya sa Lakaluta, hagin pangita nga lang ko to sang ilagid man ni dito. Wala. Way ka ngalan sa Way nga lang to Lakaluta? sa pan. Ti din to nagkadtong ngalan mo? Kaya nga lang ko siya, ato lang to gali siya sa Lakaluta, kaya hambal ya. Pila ng katuig ni? Oo, ang hambal ya nga. 2017, 2018, 2019, wala ka gid Why, kasabit sa sir? ngalan yato sa Why? Lakaluta po ano Why? na magtawag na senior citizens. Kaya ang iya siya rason na dito. Way ko kuno kabayad sang 2019. Way ka kabayad? Oo, amo to sir lang agin patawag ko tani. Galing kay way ko kadto, mo to do akig siya siguro kay man Ti, kaya. hindi siya magkaakig na. Oo, Patagan yung membro da kung anong kinanglan niya. Tapos magkanto ka to, ginapatagan ka man nga kada bulan, dapat mabayad ka get. Tingulihin lang ko sir kabalo Sa sano ka lang kabalo? Sang pag-reject ito sa akong gigindulay ato. Sano ya ka gin-reject? Sa Ano mga matuwag na? 2017 sir. 2017 Oo. pa, gali, way ka. Sang 2010 kabalo na ko. Sang pagbayad ko dosik balon na ko mo to gali na advance 2 ka bulan nga 20 pesos. Tiyato yung 170 mo, din to nagkanto? 2018 to sir. 2018? Oo, amo na to kurang bayad ko siya sa 2018. Amo to ang hambal mo. Oh, ti baga 2019? Te mo to nga dugay na lapit na lang 2020, way pa ko balo. Oo. Te isang uli kay ginpatawag ko nga way ko matawag sa magulang ko, amo na to kag daw akig na siya. Kag amo na ginahambal ya nga kuno way ko bayad 2019. Na amo na sa. Te ang hambal to siya sa PAW. Oo. Nga way kuno kami nag-intindihanay. Siling Sangpaw? Siling Sangpaw. Ang ano nang apaw na? Ang attorney. Attorney Sangpaw sa La Carlota. Oo. Kay gindangop na ninyo Oo, sa... gindangop ko na, sir. Oo. Isang uli, ginpatawag sila. Isang pagpatag nila, wala ko. Dito, magbinutig sila. May kasi nga hinabayad namon nga 100 ang tuig. Butang ulang tinila nga 40. Kaya may dugay lang ko mga 10 pesos. Kung nga mo niyo, mo nga 50 lang kung tanan. Pesos, kung nga pamati ka mo da sa Barrio Hagimet. Kuan na ninyo na kung tuon ng hambal ni Rigatso nga 40 lang ginabayad. Ang panukot na dahil niya, kamuman, kabalo, kamus na, 100 ang tuig na. 100 ang tuig? Oo. Pero ang 40 nga hambal Sangpaw para sa... Hindi mo na ito sa sticker nila. Sino nag-explain na sang 40? Ang taga-senior citizen sa La Carlota. Tag 40? 40 ang 40 isa ko ka? ng tuig. Ang tuig? Oo. Pero sa inyo sa Gaymet, tag-sin? Tag-sin yung napamayad, yes, ang una, halin pa sang 2017. Okay. So, naman na kanto. Na muna. Inang muna, sir, nga, nagbinutag. Pag ito sila, inasyado na niya katag. Why kuno ginapilit ang senior citizen nga maghatag 10 ka pesos mag-meeting? Ka mga butinggon klase. Why mo na napilit? Kaya ara lang kuno sa senior citizen. Kung mabayad, mahatag o kung hindi. Sa ila na kuno, why kuno ginahamon nga ginaobligar pa bayad, sa ila lang kuno senior citizen. Tinga kung why ginapilit nga ang sang why ko katag to sang kwan nga gindula mo ko sa listahan kung why gilitay na. Ano na nang inyo lang tanan ng gusto bisan din ko mong kadto dire sa senior citizen sa La Carlota ginaapinan ka man. Sino man nagpamati kung nag-aapin na muna nag-aapin ng senior citizen nga member sa Hagimet kay naka-pensyon ka mo ya kagway ka mo kagi sang ginagyan ko. Si Madam Ninita Regatso, no? Kung nagpamati siya kag siguro base kung nakakadto na to si Percival siya Villamor kay may reporter kami to kadtuan kada ni Action Percival sabton mo ni ang ginpalayag ni Mr. ano gani? Diliste. Diliste. Kung pwede mapathag mo ini ang sinuktanay sang senior citizens dira sa area mo sa Hagimet, I don't know kung ang iban nga mga senior citizens kung namugid maning sinuktanay, no? Hindi tampiho ni Manong. Pero nga aton diri punto nga pabutyag mo lang ang imo sini nga kasakit sang buot mo kay nagbayad ka, why man lang ikaw resibo kag why ka record gidto sa senior citizen sa syudad sang La Carlota. Tapos daw ginpamirsahan ka pa. Daw mo na. Anong plano mo subong? Sir, ang isa pa gini sir, nga ginambal ko to sila sa senior citizen sa La Carlota opisina. Ang linggo ang lagranga, way ga panukot sang meeting nga muna. Sabat nila sir, wala kayo ga palariho.
wala ko nun nga palariho. Wala ka Oo, pala. gaway ka pala rin, Pinagina sa Oo. chapter Oo. officers kung manukot sila sa senior Oo. citizens, sa Amo mabot na. nila sing ganon. Sa kanya, why? Sila ya, sige panukot to. Sa Lagranha, wala ya? Wala ya. Pero sige ang hatag pensyon? Ano naman tawag senior? gatag na Pensyon, ya. Gatag na sila ya? Oo, why ka panukot sa isang meeting bla. Meeting, why ya, gisukot. Sa inyo ya? Sa iya, hagimit, kaya soktanay na to ya. Meeting? Oo. Tagpila man ang sukot na to? Pulo, Pwede ka sir, kung hindi mag-attend? ka sa meeting, pulo. Pulo? Ang bulan, sir, pulo man. Bali 20? Oo, obligado ka na sa bulan, sir. Kada bulan, pulo. Kada bulan sinyo, kapila magpatawag meeting? Walang ko baro kung isa may alam maguro kung siya bisan talag sa landa sir o kung kada bulan bisan kaduwa na lang guro. Kaya kasi nagtinikal pag ginanda sila. Nga way kuno ya ginapilitay ang pagbayad sa meeting. Bisan pag gusto lang kuno yung senior citizen kung mahatag o kung hindi. Hama ko na nga. Ang paano ka nakasiling gabinutig sila nga nagbayad ka? Oo, bayad ko yun sir. Kang tanan to, bayad ya. Nagbaton man sila? Hindi ko nakuha nila ay kagway mas lagambal nga ay way man ding napilitay di nga magbayad ka o kung hindi bisan okay bisan wain lang ti way mas lagambal mo na ti nga magbayad kwaon man nila kaganay karon anay karon kay nabulabog na mo na amo naman ang ilang ikuanon ihambal nga way pilitay ka sa dugid ka mangwa is sige, basta nga kung diri gina-welcome tagid ng sabat either karon o kung buwas man makasabat si Madam Regazzo sa aton diri kag kuan taman siguro side ang natungdan nga senior citizens office dira sa La Carlota. Oo, para nga mabalaan taning problema mo kay hindi ginasigahom tanga hindi lang ikaw nga problema sir, gusto ko siya mabalaan mo siya ang sabat na sang senior gidang ari-ari sa La Carlota. Kay ginasugo ko ni Ma'am Regazzo na nga magreklamo dito kami reklamo. Nagkanto ko siya kang magreklamo. Sino na? Si Julian ba siya daw Julian Bundat di ko masyado amo na sa siyang hari-ari head sa senior citizens sa La Carlota. Nagpamati niya sa nga akong pagreklamo pati sa kay Kwan. Sige nga pamati dugay pagkatapos ko sir, ang hamban niya lang linya hindi niyo lang siya sa pagbutuhon sa eleksyon dason. Amo lang na? Amo lang na. Pagkadason, niya kung gusto mo, pailik ka rin senior citizen, pailik ka sa chairman, kag kontrahon mo siya. Kung tawon ko kung si Regazzo, sir. Kaya sa nagabal ko siya, kung kuti amon siya, dapat ginpatagan niya ikaw kung ano ginang insakto nga process na. Oo, daway man sa siyang aksyon sa reklamo ko. Nagambal ang kung natin, kung naman lang siya, idangok lang si Iban. So, nakig siya, sir. Nakig sa sino? Nagkita ko sa tingog ya. Siya sa akong, why sing labot, ang baysan sin odre. Niya, may paguro, magwa ka. Tisang way ko siya kagwa kag nagapungko-pungko ako. Nagdakaw nagigtingog gagay. Nagwa. Ginpagwa ako sir. Kaya dason niya kadto ka bisan sinulugi mo kadtoon. Kung gusto ka pangita ka abogado kay sabton ko ni. Na mo na sa ngambal ya. Sige. Basta nga tundri sa kapunto ataganta si Madam Regazzo sa pagsabat sini. Kung anong sabat ya sini sa imo sini nga ginpatuhoy nga problema parang bisan paano lang mga senior citizens, mga olds ninyo dira sa syudad sa La Carlota, not only sa Hagimit, mahatagan man igtalopangod lang matagan. Kagang senior citizen da blaser sa La Carlota at ang ginkanto nila sa Pau nga masugid sila muna nga amuni ko no. Sugid sila nga amulan ni way gaba ka mga butigong klaseng. Sige lang mahibaloan tagid na sir no kung ano gid ang kamaturan sina. Sige salamat gid sa tiyempo. Thank you gid Ano to ganing alan mo liwat? Mr. Felipe Diliste taga Barangay Hagimit. Sige sir, thank you gid sir. Salamat gid. Ayos, thank you gid. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Gina-akomodar ta si Manong Diliste kay daw sakit gid ang buot niya. Di pahatagan ta time si Madam sang Hagimit La Carlota kung anong sabat niya sini si Madam Nining Regazzo. Ay ho, kasadya no. Daw pati dira daw hindi ta maintindihan pero tinguan ta gid nga mapasabat kay Nining Regazzo o kung sa senior citizen sa syudad sa La Carlota ang ini nga bagay kay ginasigahom ko hindi lang ni si Manong
dilisting naga problema mo kundi damo pa ni. Kalinti siya lang nagatorgar nga magsaka diri sa Action Radio kag magpadangat sang iya sininga reklamo. Action Radio Philippine Standard Time las 12:53 ang aton oras. Kadtuan tanang report ni Action Artay Hopon sa Negros Occidental Provincial Police Office. Wala sang narimit nga bayad sa transaksyon sang illegal nga droga nagapanguna nga motibo sa kasong pagpatay sa 19 anyos sa syudad sang Victorias. Kapulisan padayon nga nagahingyo sang bulig sa publiko para masulbar ang kaso. Yari ang countdown sang report ni Action Art Tayhopon. Action Art. Wala marimit nga sinuktan sa transaksyon sa legal nga droga ang ginalantaw karon ni Police Lieutenant Colonel Eduardo Corpus sa motibo kung nga ang abdakagin patay ang 19 anyos nga si Roger Hilacone, residente dira sa Hacienda Carmelo, Barangay Santo Niño, dito sa Banwa sang Marapla, pero ang bangkay sini madumduman nga nasapuan dira naman sa area sang Victorias City nga kuana nung damo sang tiras karangkon siya sining rawas. Sunod diri kay Lieutenant Colonel Eduardo Corpus. Based man sa panaysayon sang pamilya kag sang pinakaman na sugilanon nila, naga-serve posibleng runner o kung amuning naga-kolekta sang mga transaksyon sa legal nga droga sila kuni sa kay Agiri atong napatay mamla sa operation dira sa area sang Manapla kag posibleng pagkapatay ni Agiri may pila pang mga sulukton nga wala sini marimit sa grupo mo ning rason na ginlaga siya kag ginapangita kag amuning natabo sa iya. Na opisar suno iya kay Lieutenant Colonel Corpus nga mayara na sila sa pilag ka mga ginausoy nga lead kag motibo sa krimen. Kinahanglan nila gyapon ang support nila sa publiko nga magkatumod gid sa mga individual nga may kaymuan sa pagpatay sa biktima. Ang isa pa lang karon ka problema kay mismo nabalakang ang pamilya kag doon nandukan nga mag-cooperate sa pulis bangod man sa ila sinigi na batsyag nga kaangawa nga basi kon sila balikan sang mga taong responsable nga nagimo sa krimen. Yaring palayag ni Police Lieutenant Colonel Eduardo Corpus. Itong certain Aguirre na napatay sa police operation yan sa may Manapla na affiliated sa Michael D. Binagracia de la Cruz. Ano niya to? Yung tinatawag nating kabayo. Mga sa runner, courier, tapos tiga-collect ng mga proceeds nila. Actually, merong sinabi yung mga ang member ng pamilya. Only problem is, medyo apprehensive na sila. It's because nagawa nga nila to kay sa kapatid nila. So, siguro naman hindi magdadalawang isip to na gawin din sa kanila. Ang nangyari kasi, parang previously, after na namatay yung Aguirre, parang may correctables pa yata, something like that. So, tinawagan siya, sinabi niya na parang narimit niya na yata kaya siya namatay, which is na-confirm nung kasama nila, hindi pa na naririmit. Siguro isa to sa mga motive. Yung nakikita namin motive sa nangyaring sa kanya. Pag-abduct sa Ipimagalo, dito nasaktan sa area ng Victoria. Kasi although meron kami mga information, but still incomplete pa yan. Kaya gusto namin mag-appeal, lalo-lalo na doon sa nakakita na tulungan kami para mabigyan natin ng justisya itong nangyari sa kay Roger na to. Tulungan natin na mabigyan ng justice at malagay sa pakulungan yung talagang perpetrator nito. Ang aksyon nyo, Aksyon Artay Hopon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Artay Hopon. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Action Art, kadtuan tang balita ni Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Pagbaligyas ang palupok sa mga tiyanggi kag mall diri sa syudad ginadumirian. Yari ang report ni Action Dale Salazar. Action Dale. Action Rex,
kabig nga illegal kung mayara sang mga nagabaligya nga mga palupok no sa mga barangay kang isang tiyangge o kung ginalibod man sa inyo dira nga lugar kaga ginakabig man nga illegal kung may mga ginabaligya nga mga firecrackers sa mga mall diri sa may syudad sang Bacolod. Ini ang isa sa mga ginpahalumdom na Executive Assistant Ernesto Pineda ang pamusan task force sa Putok 2019. Kasunod man sang press conference kay ginapatigayon subong adlaw suno kay Pineda nga ang firecracker zone gid lamang sa likod ng Pope John Paul Tower II diri sa may syudad sa Bacolod or sa area sa reclamation ang nagaisahanon nga lugar sa Bacolod nga pwede baklan sang palupok action Rex kag wala na sa iban pa nga lugar. Suno kay Pineda, so far as of broadcast time 6 to 8 na ka mga firecracker vendors ang nag-umpisa sa pagproseso sa ilang permit nga nagabalor sang 1,500 pesos action Rex. Agini ang subject pa sang approval sang Philippine National Police Regional Civil Security Unit o kon PNP-RCSU. Ginpatahag ni Pineda ang mga nag-apply subong 2019 nga mga vendors. Sila man ni ang nagbaligya sang 2018. Pangod sila lamang ang nakakuha sang certificate nga nagpaidalom sang seminar action Rex kung ano ang mga pwede kag hindi pwede nga ibaligya sion sang bulan sang Desyembre. Suno kay Pineda, may isa diri ka mall sa Bacolod City dira sa area sang east nga portion sang syudad ang nagkuha sang special permit para mag-display sang dami o kung dami nga palupok action Rex sa ila nga mall dira pero ilay ni gin-allow bangod hindi man tod nga palupok ang nagapanagtag lang abi sa mga brochure no dira sa area sa isa ka mall sa east portion sang syudad. Nagpahanumdum sa Pineda nga ginadilian man ang pagbaligyan sang palupok sa mga menor de edad bangod bayaran sang City Ordinance number 08-15-724 ang syudad sa Bacolod kay gini siyang napasar sang 2015 nga gin-offer para ni Bacolod Vice Mayor El Cid Familyaran. Pamati naton sa Executive Assistant Ernesto Pineda ang pamuno sang Task Force Paputok 2019. So tanan nga firecrackers and pyrotechnic devices nga ibaligya outside the designated area is illegal. May ara nga nagkuha special permit sa Lupwes is pero dami lang and brochures. So ang nag-secure pa lang is 68, no? And kinanglan i-comply pa na nila ang mga necessary requirements before sila mag-proceed sa RCPO. So the next patian si EA Ernesto Pineda. Ang action niya sa Bacolod City Government Center. Action dahil sa Rizal. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Action Dale, balikan tang patrol. Upod kay Action Alvin Graba, pila ka mga magagmay nga mga mangunguma sa Barangay Dulao, kag Busay, syudad sang Bago. Naghiwat sang rally protesta sa tubang sang Provincial Agriculture's Office. Yari ang kaundan sang balita ni Action Alvin Graba. Action Alvin. Action Rex, nagapanawagan karon ang pila ka mga mangunguma sa idalom sang Hacienda Manzanero Agrarian Reform Beneficiary Association sang Barangay Busay kag Barangay Dulao sa syudad sang Bago nga dito sa opisina mismo ni Attorney Japet Masculino ang tagpamuno sa Provincial Agriculture Office sa diin suno sa ila nga buligan gid sila nga mapauntat na ang ining rice liberalization law o kung nauntaton man ang pagpasulod sang imported nga mga bugas diri sa pungsod nga nakahatagid sang problema sa ila kag labing naapektuhan ang ila sining hanay kung ang presyo sang humay ang paghahambalan. Nausunod diri kay Eileen Suspenye, halos duha ka cropping na ang pagpamyerde sang ila sining grupo sang magagmay nga mga mangunguma humalin sang ginpatuman ang ining rice tarification law and ang plus pa diri ang pagnubo pa sang presyo sang humay kung sa tuan ay suno sa iya ang bilis ang humay 21 pesos kada kilo. Pero subong Action Rex ang pagpamakal o kung ginabakal lamang ini isang mga rice miller sa karon 10 pesos na per kilo
halin pa ina sa treasure action na Rex. Kung ganar ang paghahambalan, suro sa ila, hindi gid sila kaganar, kundi mapierde gid sila, kag haluson hindi gani makabayad sa ila sining mga kautangan. Bangod suro sa ila, ang bili pa lang daan sang abono masyado ka mahal o galing ka pagpangumpraman sang mga humay masyado na kanubo. Ari ang pahayag ni Aileen Sospeñe. Panawagan kami dire subong sa kay Japet Masculino nga untaton na ang pagpasulod diri sang bugas kag pataason ang presyo sang humay nga sa diin ang tanan nga mga mangunguma nga pareho sa amon gagmay nga uma pero hindi pa namon mapustlan kay ang humay barato ang amon nga ginabakal nga abono mahal paano namon mabayaran ang amon nga mga utang hindi kami katibawas mintrasan o kung hindi ni namon isinggit sa inyo ang presyo sa bugas wala naganubo ang humay lang among naganubo Ang humaya sa dulaw kag busay tagpila subok. ang humay subong tagpulo ang kilo Halina siya sa treasure. oo Pirdigid ang inyong pero panguma. maduwa naka-crap Ano lang to mo makabawi pa kamo? makabawi kami siguro kung magtaas ang presyo sang humay. Aksyon na Rex ang kabahin lamang sa pahayag diri ni Aileen Sospeñe. Balita sa patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba, balita sa patrol. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Sa mga kaaksyon tadrang masyado ka problemado, ang immunity booster ta magid kaluya, alkaline base nga vitamin C nagakinanglan ang lawas mo, no? Especially nga nagaubo ka, ginakatarong, ginatrangkaso, may tisi ang kinanglan sa imo sining lawas. Isa ka alkaline base nga vitamin C, may tisi ang alan sini. Kag isa pa ka produkto, Santon Plus Herbal Capsule, nagatunaw sa mga bukol-bukol sa aton kalawasan, nagahubag kagiban pa, Santon Plus Herbal Capsule. Para gidna sa inyo mga kaaksyon, may tisi kag Santon Plus Herbal Capsule pare sa ikayong lawas naton. Mabakal sa masukin ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar, kag mabakal man ini online kag pag-deliver sa inyo sining mga puluyan paagi sa www.kalusuganyan.ph. Kundi gani mag-message lang sa Facebook page sa Kalusugan Yan, pwede ka mo da ka-order, no? Sang may tisi kag Santon Plus Herbal Capsule. Sa mga kaaksyon ta dira, especially nagakinanglan sang finance, no? Malakay Finance Corporation, house and lot property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City. Tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede katawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga branches sa Malakay Finance dira sa Victorias, La Carlota City, Malakay. Sa mga kaaksyon ta, Ginsans Philippines Incorporated, Vincent Road sa Barangay Tangob, magahiwat ini sang bloodletting activities sa angot sa dugo mo kabuhi ko 2019 sa may Bacolod Living Water Christian Fellowship, across lang sang GPI office lang dira sa St. Vincent Road, Barangay Tangob sa Disyembre 7 ini. Las 8 sa nga gatubtub las 12. Ang second bloodletting activity, igapatigayon ini sang Philippine National Red Cross, no? Magkadto kag magpasakop sa sining dugo mo kabuhi ko 2019.
Aksyon Radyo Philippine Standard Time launa 7 na nga oras daw kalang-alang gid sang tiyempo ta. Dali gid lang matagtapila ka mga commercial. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Uplan Sakay. Sa kada terminal sa Majip diri sa siyudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Hoplan libre sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Hoplan libre sakay. Sakay na. Sakay na. Uplan libre sakay. Sa kada terminal sa Majip diri sa siyudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Uplan libre sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Uplan libre sakay. Sakay na. Sakay na. Sakay na. Sakay na. Uplan libre sakay. Sa kada terminal sa Majip diri sa siyudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Uplan libre sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Uplan libre sakay. Sakay na. Uplan libre sakay. Sa kada terminal Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapya na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Aksyon! Radio! Ang inyong mabatian, isa ka binayaran nga programa kung anuman ang ginhambal sa natungdan. Say nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:18. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:19 aton oras. Sining bahin kadtuantang balita gikan sa Bacolod City Police Office upod kay Aksyon Eric Magbanwa. Police Lieutenant Colonel Joby Espinido nga ginapangitas ang Bacolinyo nag-file isa ka bulan nga leave. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Ito si Rex Cantong arena ang ginapakita sa tanan nga taga Bacolod. Tidin siya nag-leave sa gali. At least klaro na nag-leave siya sa Rex. Good ah. Una bang pinaka-punto. Sa saan pa siya nag-leave ni? Ligay pa kasi man na Action Rex. 1 month ang iya sining leave. Nga file nga ginaprobahan man sa Bacolod City Police Office, no? Isa ka bulan sa pa siyang balik ni? So maybe next month, no? Next month. By December siguro, December? No? Oh yes, Action Rex, no? Okay. May aga man siguro sa December, no? Kaya tila mo mga caroling, mga Christmas party, no? Tila lang daw. Hindi ka magsiling ng caroling sa mag-Christmas party. Tila lang naman ang tanan-tanan, no? Kasi Pasko na eh, no? Laban. Mag-enjoy ang tingnan nag-live saya? Nutong natabo siya man? Actually, gini man gini detalye, gini Colonel Henry Binyas. Ang kung anong rason nga nag-live siya, Action Rex, basta nag-live siya sa kabulan, ano? Bantayan yung pagbalik yan eh. Amo nang barantayan, Action Rex, kay according ka na siya kay police. Basi may dala na to? Kasi may dala na siya nga mga hamon kag mga litso. Pagbalik niya rin siyempre, no? Kasi hamon na kuhan mo, damo na Christmas party, no? Dapat na pala dala siya sa pagbalik sa masunod nga bulan by December. Kaya nagapati si Colonel Henry Piñas, ako sa Bacolod City Police Office Director, na may ginaluto kag may aragid nga siguro target si Espinido nga mas dako nga drug operator nga nag-operate diri sa siyudad sa Bacolod. So mo nang dapat balantayan kay wa man gasaling actually gani si Colonel Piñas sa kay Espinido ko sa diri nga si Espinido ay mamanggi man kahulag pero ang iya sa kapulisan niya sa Bacolod City Police Office nagapatigayon sa wala untat man nga bypass operation diri sa siyudad sa Bacolod. Pamati alta persona sa pariag ni Colonel Henry Piñas sa eksplosibo nga hindi po sa radyo angot diri sa paglip ni Colonel Espinido. Sa Subong, ang designation ni Joby is Deputy City Director for Operation, pero on leave sa Subong. I think 1 month ang gina-apply niya, kag gina-approve ang leave niya. Kabalo ko, ginatunan pa ni Joby, kag-adjust pa siya sa sitwasyon. Pero with or without sa ni Joby, consistent naman kita nga nag-cooperate against sa illegal drugs. Kung tanaw na to ng mga previous nga mga dakop, accomplishment, damo man siyang nadakop ang mga units natin, hindi lang ang units sa BCPO, pati mismo ang RDEO. Nag-share man kita sa information sa ila. These are operational matters nga hindi ko ma-divulge or ma-disclose. Pero definitely
definitely may mga plano kita. Espiritu is a police officer, nothing to worry. But of course, sometimes in the performance of our duty, we need to apply reasonable force. So, kung wala kita sa ginatago, wala kita sa illegal na ginahimo, there's nothing to worry, I think. So, balik sir sa Espiritu next month or next year na? 1 month man to siya, excluding Saturdays and Sundays and holidays. Sir Rex, no, sa manapalayag ni Colonel Henry Viñas, excluding Saturday and Sunday plus ang mga holidays, Sir Rex, no? So munang isip sa iya sining pag-leave, nagligad pa kasi man dili siyudad sang Bacolod. Bantayan ang pagbabalik ni Police Lieutenant Colonel Espirido sa Bacolod, PNP. Report kay sa Bacolod Police Office, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon, Eric Mabulan ka report sa Bacolod. Aksyon, Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Matapos ang balita ni Aksyon Eric, kantuan ang balita sa Kapitolyo. Naka-standby si Aksyon Marlon Hinovia. Organic Festival nagbukas na subong adlaw. Mga ahensyang wala nag-implementar sa mga programa para sa pangmangunguma. Ginpandaman ni Senador Cynthia Villar. Yaring kaundan sang report. Upod na kay Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Isa lamang si Senate Committee on Agriculture and Food Chair, Senador Cynthia Villar, sa mga dinapit nga bisita nga formal nagbukas sa 14 Negros Farmers Organic Festival sa atubang sang Capitol Provincial sa subong adlaw sa pulong sang senadora. Isa-isa gin presentar kung nano ang lauman kag nano ang mga notisa ng programa na ginimplementar sa gobyerno nasyonal para bulig sa mga manguma laban higit ining mga napiktuhan sang pagnubo sa presyo sang humay. Una, ginanunsyo sang senador nga mayara sang 947 taran ka mga munisipalidad sa pugos nga pungsod ang maka-benepisyo sang siring farm equipment kag farm machinery halin sa Department of Agriculture. Isa pa diri amo ang pagparagtag sang dekalidad nga binhi nga kumaduruman kahapon diri sa Negros Occidental. Ipisahan na ini sang pagparagtag dira sa may Capitol grounds. Isa pagid sa presentar niya ang paghatag man sa mga mangunguma, kwalipikado nga mga mangunguma sang composting facility. Ang mga ahensya dapat magpatuman sila hambal ni Villar, Department of Agriculture, ara man ang Philippine Rice Research Institute, DNR, Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization, ginatawag na PhilMec. Hambal ni Villar sa mga mangunguma, waras ka ma-implement na ini nga programa kag hindi sa gihapon makabaton sang sining bulig ang mga mangunguma, dapat i-report nila pwede dito sa Senado ay pwede nila patuwag. Iningin pang mention nato nga mga ahensya sa gobyerno pamagaton kung wala anong rason ko nga ini nga panagtag sa mga beneficiaryo nga mangunguma. Ikabayan labang sang pamulong-pulong kainan ni Senador Cynthia Villar. Abangan niyo po yun. Lahat ng bayan nakalista, dapat tumanggap kayo ng 5 million worth of equipment every year. Pag hindi kayo tumanggap, i-report niyo po sa amin sa Senado. Kami po ang oversight para ipagagalitan namin yung PhilMec ba't hindi nabigyan yung bayan na yon ng equipment. At ang susunod na ipamimigay, I think na ipamigay na would be inbred seed. Dapat bawat ektaryang tataniman ng rice, you have to receive 20 kilos of inbred seed per hectare. Mag-report kayo pag hindi kayo binigyan. Kasi itong inbred seed na to will increase your harvest by 50% from 4 metric tons per hectare to 6 metric tons per hectare. Ang idea natin is to bring down the cost of rice para maging competitive tayo sa Vietnam. Ang
dugang nga palihag karon ni Senador Villar may kadara sa pang-agrikultura nga programa, partikular sa siring Rice Tarification Law, bandayan sa Action Reports Afternoon Edition. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon yung aksyon na Marlon Cervaya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, 1:28 na. Matapos ang balita ni Aksyon Marlon, kadtuan tang balita gikan sa out of town sa siyudad San Cadiz. Unahon tanay parte sa sospek sa kasong paghimulos sa 13 anyos nga bata yarana sa Costilla, San Cadiz City, PNP. Yari ang report ni Aksyon Roger Gotibjer. Tulad gid mo madugay nakabot diri sa bahin San Cadiz City PNP ang suspect na si Marlon Bibuso Jr. Bahin sa anyos kag siya nakambal nga hindi siya taga Barangay Daga kundi taga Barangay Cadiz-Biho. Ang katuyuan diri nga gidulong siya bangod man sa request ang Cadiz City PNP apisar nga wala pa ini siya sang warrant of arrest diri kay ga-file pang kaso sa iya sa ginhimo iya nga paghimulos ang 13 anyos dito sa bahin sa Barangay Magsaysay sa siyudad sa Cadiz sinurikdan nga pizza 11 Lunes ni bulan sa Nobyembre. So ang kapulisan naman sa siyudad sang Talisay sa aton sa pagkaibalo nga instruksyon sa ilan ni Police Major Jigger Jimino nga pagkatapos ang igapatigay nga proseso dire igabalik ini siya sa siyudad sang Talisay o sa Talisay PNP. Sa subong wala pa gid mahatagan pa sa nakakaigo nga procedure o kon desisyon kay gina-contact pa si Police Major Robert Mansito nga karon yara sinubado kung may hearing siya. Kag nibalo naton nga initanan ang nag-request man mismo sa kapulisan kag mismo sa mayor sa siyudad San Cadiz. Sa interview naton si Marlon Bibuso pagabot kiniya kay na pagpanaogid sa sining mobile patrol sa Talisay PNP kag siya nagako nga siya ginwa naghimo sa tong paghimulo sa 13 anyos sa Barangay Magsaysay. Kasi Marlon to. Marlon Bibuso. Oo. Tagadin kagid yan. Karisbiyo. Kaya Karisbiyo. Bali na dakpan ka sa Talisay. Ano kagabi lang? Gabi. Ikaw din ikaw naghimulo sa bata niya? Ano? Sa Talisay? Oo. Ikaw naghimulo? Oo. Ang sa... Ginako ini ni Marlon Bibuso sa aton sining interview. Sa request mismo kagapayag ni Police Major Robert Mansuito nga ang ilang man sila nga pag tinguha agod nga madala diri si Marlon Bibuso tungod nga plano sini sa nga Cadiz City PNP nga igapatigan ng investigasyon sa isa man ka kaso sang rape sa taong September 1, 2016 sa diin may isa man kabata nga minor de edad nga nasapuan nga patay na sa sulod sang kampo sa may Hacienda Cornell Barangay Cabawag siyudad sang Cadiz nga sa diin amo-amo nga senaryo gilampusan man sang bato. Sunod sa kay Police Major Robert Mansuito may katalaan sa ila sini nga igapatigay nga proseso sang investigasyon amo ang pagpatigay sang DNA sa sini nga suspect. Dali lang gid kaya hindi amo nga akon nga natumok ari gali si Sir Mansuito. So mo on kalihok pag hindi sa man nakarason nga kinahanglan sa namon anay dito sa Cadiz. No kay i-request pa namon ang crime lab nga makaasa sang specimen para sa DNA kay kung madumduman nato na pwede hindi ginitong biktima sa 2013 to 19. So probably kung magpositively kag mag-match siya sa suspect. May baluan nga si Mayor Bading Escalante mo mismo ang nagpatigayon man sang request sa Talisay PNP nga madala man diri ining suspect sa siyudad sa Cadiz. So akong kwanto na gano'n ito kasi ma-file pa tayo na kaso da. Maso sa ining latest na kwan, no? So, amo na siya ang atong rason. No, na gina-request na dalon nila ang si Marlon. So, sa subong, plano man nga i-presentar sa mayor sa siyudad. Ini si Marlon Bibuso nga karon gina-cordon diri sa bahin sa Cadiz City PNP bangod kay damo na nga mga tao karon ang yara sa gwa sang gate pagkatapos nga nibaluan nga ari siya kag mismo ang stepfather sang bata nga gin-rape dito sa Barangay Magsaysay nagsulod kay ina mayo lang gani kay na punggan pa sang kapulisan. Report gikan sa siyudad sang Cadiz una sa balita una sa aksyon ini sa aksyon Roger Gutibler report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you, Aksyon Roger Gote. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Matapos ang Cadiz, kadtuan ta si Aksyon Tomon Forte. Gikan sa Dakbanwa sang Sagay kag Escalante. Ini may kang tanan sa driver sang tricycle nga nakabunggo blas ang driver man sa motorsiklo nga napatay nagtaliwan naman ining isa ka biktima. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Tomon Forte. Tom. Follow up ini, update iya sang natabo iyang aksidente sa Escalante City sa nadumduman nga ang tricycle barako nga di pasahero kag ang motorsiklo single nga Rossi 125 amo ang nagbungguan na iya somewhere sa may along National Highway Road o sa Sitio Varca, Barangay Hanob-Nob, Escalante City. Sang tinalikdan iyang adlaw Nobyembre 18, 2019, pasado alas 7:55 ang takna, nagluntad din ang aksidente nga nagresulta sa pagkapatay sang driver sang single motorcycle nga mo si July Mata Vinci 31 anyos kag ining iasawa nga si Jacqueline Mata Ikabili subong padayon nga ginabulong dira sa may Riverside Hospital, siyudad sa Bacolod, pag-operahan Action Rex bangod nga nabali sining iya tuhod. Kag ang ining driver iya Action Rex sang tricycle barako nga amo naman iya si Archer Villaran ilas 12:40 anyos nga may asawa residente sang Hacienda Labi-Labi, Barangay Mabini sa amo man iya nga syudad. Sa masubo nga balita Action Rex binawian ini sing kabuhi kaina o kagabi ang adlaw kag natalana ini nga pagadalo na iya nga bangkay diri sa syudad sang Escalante sa diin amo man ang iyang ginaisaran nga syudad kag may ara kita interview iya sa kay Police Corporal Romulo Aligo Jr. ang traffic investigator sang syudad sang Escalante. Tingog niya ini Action Rex nga nakuha naton kaina na interview naton siya sing aga. Ang musawa ba siya sa service side? So, hasta pamilya, may pamanggitan na pero may update si Ambal Yapod Nard na kilala ko man Leo Tirahanan mo siya no? May balik yun ito. Okay. Balik sa tuhod? Patay man siya. Iti ang nagagasto sinisang asawa niya nga mo si Jacqueline Mata. Ang sila mismo kay si Man gali ining si July Mata na tigayon ini Action Rex nga bulong dira sa Riverside bangod sining ginatawag nga fractured sang iya nga tuhod. So far Action Rex ang bangkay ni Archer Villaran pagadalon karon balik sa Escalante kag kon matigayon naton ini makuha naton sing mga interview man ang pamilya kon anong ilang mga hagna kag mga tikang angot sining pagkapatay ni July Mata kag subo man sang driver sa tricycle nga mo si Archer Villaran. Amo na ato madulong nga report update sining aksidente nga natabo iya sa Escalante City. Aksyon Tamon Forte nag-report una sa balita na sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Tomon Forte. Balita gikan sa Dakbanwa sang Escalante kag Sagay area. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:36. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Sa mga kaaksyon ta dira Santon Plaza Herbal Coffee Mix, parang coffee na sa bugos nga barkada kag bugos nga pamilya. Naga-relax sa paminsaron, wala nagakurog-kurog ang lawas ta. Hindi acidic kag wala nagakakugmat ang lawas ta. Santon Plaza Herbal Coffee Mix para gid sa mga kaaksyon ta nga naga-monitor sa sininga udto. Tiunas ang coffee ta. Santon Plaza Herbal Coffee Mix ang aton sininga ipare sa aton sininga kahaponanon. Isa pagid Santon Plaza Herbal Soap mga kaaksyon, pampaputi, pangkuha sang pungdod, wrinkles, pikas-pikas sa guya. Santon Plaza Herbal Soap mga kaaksyon, ang aton sininga gamiton. Santon Plaza Herbal Capsule kag Santon Plaza Herbal Coffee Mix,
Mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o drugstore sa inyo sining lugar kag mabakal man sa online paagi sa o kung pag-deliver man sa inyo sining puluyan paagi sa www.kalusuganyan.ph or Kalusugan Yan Facebook page. Pwede ka mo dira ka padala sang mensahe. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, 1:38 ng aton oras, kada siglang sa oras tao. Aksyon Percival Villamor, kag aksyon sino ng aksyon Arnolfo Salmoren sa San Carlos, kag Calatrava area. Pakarunant lang ding report nyo, anay noy, kailangan lang kita sa tiyempo, ho? Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante, nga mga pahanumdum. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalap
sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:44 nga aton oras. Santon Placer Baluela Naibaw. Do masukin ninyo nga mga butika, parmasya o drugstore sa inyo sining nga lugar kag sa online man kag pag-deliver sa inyo puluyan pinagi sa www.kalusuganyan.ph or Kalusuganyan Facebook page. Order na sang Santon Plus Herbal Oil mga kaaksyon. Lang natagaling sa tiyempo ho. Padayon Action Radio. Salamat sa Patuloy kayong nakikinig sa Alang-alang na to sa tiyempo, diri sa aton sining nga pagpangalagad, kita-kits kita buwasa, diri sa inyo sining nga palatuntunan. Salamat gid sa inyo sining nga pagpakigupod, standby na sa This Is My Life. Igasunod sa diri ginamang madugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako ang inyo kaaksyon sa kahanginan aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.